Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Siyudad San Bacolod ginrekomendar sa National IATF kay padalom sa GCQ. Bacolod IATF Chairman Familiaran ginhangkat si Councilor Gamboa nga magpasaka kaso kung may nakita ang anomalya sa pondo sa COVID-19 sa syudad. Sa mga balita nasyonal, anay NBI Director Dante Giran giningadlan ni Duterte bilang bago nga PhilHealth President. Mga presuhan sa Pilipinas naglapaw na sa kapasidad. Maayong aga Bacolod, may aga bilogamahin sang Western Visayas. Karon niya adlaw Martes, Setyembre 1, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa ne. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapala. Good morning liwat sa aton nga mga Facebook followers. Kag welcome diri sa aton nga Aksyon Balitang Bayan numero 1. Sakay bago lang nag-birthday nag-celebrate sa birthday gali. Oo. Si Teresa Linaha Kayaw, mga aga, Phil Alonsagay dira sa Japan. Good morning. Sakay Nene Fe Campanyal, aga pa nagbugtaw si Nene. Good morning, Juan. Yes, Tita Nene, good morning. Kag kay Roberto One Ball Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Good morning. Sakay Suset Plumeda, good morning man. Alex Fuentes, Nonoy Manuel, watching from New Zealand. Uy, isa sa mga travel goals mo, hindi ba la? Yes. New Zealand. Kabay pa naman, makapa-New Zealand. Una ka lang, sa mga New Lucena sa Quezon City. Akala. Ano na ang natabo si mo? Sige. Correct, ara na. Sakay Michael Joseph Hilado, good morning boy, kag Everfresh. Everfresh. Dorel. Super logged yung mananay. Watching from Handumanan. Correct. Thank you. Kay, amala na kita mo da. Kay Dennis, Richard Tiboroma. Ara na siya. Ambaya, good morning, Action Boy, Mommy Doors. Happy Burmans. Yes! Burmans na. Happy Burmans, na Action kita. Boy. Kay Rejan, Tan Villalon, kay sa Energy Fans Club, bugtaw na kamo. Kay? The Burmans na. The Burmans. The Burmans na eh. Okay. Ambaya, it is the most wonderful time of the year. Do kanta na, hindi? Oo, kanta eh. It's the most wonderful time of the year. Christmas song na. Very bongga. Really? Kay Ronnie Villanueva, Action Boy, nag-aupod man siya sa aton. Good morning. Saya ko ng pamilya. Good morning lang. Okay. Kay Inday Blaza, good morning. Action Radyo Bacolod. Kay Cory Vidaha, good morning man. Kay Giona Gion. Kay Klein Cabaron, gamonitoran siya kung dira sa Hong Kong. Di ba kita mo da? Okay. Go. Si Ronnie Vega, good morning man. Sa kay Prince Joel Manila. Erlinda Barrientos Tribong, good morning. Si Vanessa Mayo, arin na si Vano, ano? Howdy Action Radio, good morning Bacolod, and happy September 1st sa aton dirikono and Miss Beautiful Dorel. Yes, Hope correct. September will bring lots of great news and great blessings to all
to all. Keep safe, everyone, no? Amen, Aksyon Boy. Kabay Amen. pa, no? Hopefully, kabay pa. Romel Hype, may agaman mga Aksyon. Stay safe and healthy always. Sige, Pretty Mahilom, Agustin Torres. Ay, greet ko lang yaro si Kagawad Manuel Edrada sa Punta Taytay, kag sa inyo man, halonggid. Saka, alin kay Agustin Torres. Yes. Gladys ba siguro? Glady Bebe. Glady Bebe Constantino. Happy birthday kay Liam. Yes, Sige. happy birthday, Liam. Sige. Kaya ano pa kay Rosaline Parana, good morning. Jeff Talio. Sa may Taiwan, Action Boy. Kay Mike Javier, good morning man. Sa may Barangay Sumag. Kay Love Kabatingan, sa Sagay City naman siya. Kay Gerald Guillermo, mayong aga. Bali, Dennis, pwede na tako no ka Song of the Day Christmas song. Ay, Later ko na balya. Pag gusto ka, Dens. Gusto Bisan, mo. tingkalag-kalag pa. Gusto mo Korisma. Advance ba? No? Yes. Gapon gali birthday sa akon pa kay isa si Kapitan Leopoldo Duran Jr. Birthday gali Ang gapon. nalimtan mo, Grip? Ay, saga Wala siya pabalo, kung nag-invite mo. Ay, sakit to sa Lawud. Okay. Hindi siya kapang-invite. Kay Ronilyn Capero, Action Boy, dra sa may Mansilingan. Shout out kuno kay Randy Capero, kag family Capero. Araman si Sir Archie Alipalo. Archie! Good morning, Archie Alipalo. Wag kita da. Sige. Standby na sa aton mga balita lokal. Simbanwa, mabugnaw na hangin agadap. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa tag ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginrekomendar sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang pagpaidalom sa siyudad sa Bacolod sa General Community Quarantine kaupod sang Bulacan, Batangas kag siyudad sang Tacloban. Ang siyudad sang Iligan ginpaidalom naman sa Modified Enhanced Community Quarantine samtang ang Metro Manila magapabilin sa General Community Quarantine. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang nabilin nga bahin sa pungsod ay paidalom sa Modified GCQ. Ang panibagong quarantine levels mag-epekto September 1 tubtob September 15. Ginhangkat ni Vice Mayor Elcid Familyaran si Councilor Wilson Gamboa Jr. nga magpasakas ang kaso kung iya nakitaan nga may anomalya sa paggastos sang syudad sa pondo para sa COVID-19 response. Ini ang sabat ni Familyaran kasunod sa pagkwestiyon ni Gamboa sa ginalegar mahal nga presyo sang vitamins nga nabutang sa proposal sang Bacolod CHO. Sulo kay Familyaran, wala pa nabakala mga vitamins bungod sa itong Sabado pa lamang ginaprubahan ang supplemental budget. Dugang pa ni Familyaran na saad sa proposal nga ang vitamins nga pagabaklon ang per box kag hindi per bottle tuhay sa palayag ni Gamboa. Samtang ginbulgar ni Familyaran nga sang ginbutuhan ang supplemental budget wala man nagpamatok si Gamboa. Ginakabig ni Familyaran nga pagpanglabugay ang ginaghimo sang konsehal. So for me, dapat yan yung pakonsummate ko na yun. Papaklon ta ka na ito lang. But on may overprice, Thailand patataso. Hindi na siya battle, nakakita ko di box. Oo. Battle. So kasi ang box niya, may ulot pagkita ng mga pulo o kondusing na boxes. Kabagin sang pahayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Samtang ginapa-review ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. sa City Budget Office ang proposal angon sa pagbakal sa makinanglanon para sa COVID-19 response. Una dirig yung question sa konsehal ang pila ka items sa 113 milyones pesos nga supplemental budget nga inaprobahan sa special session sa naligad nga Sabado. Lakip sa question ni Gamboa, amo ang proposal sa Bacolod CHO nga pagbakal sang 2,000 ka karton o kung boxes ang sodium ascorbate vitamin C with zinc, balor 2,250 pesos ang kada box o kung kabilugan nga 4.5 milyones pesos nga pwede man makabakal sa pareho nga vitamin sa tag isa nga tag 390 pesos kada botelya.
Ang proposal nga pagbakal sang galon sang alcohol balor 1,500 pesos, apang gininsister nga nakabakal siya sang 599 pesos lamang. Ang proposal nga pagbakal sang 15 ka unit sang laptop balor 68,000 pesos ang kada isa, sa piyak nga may laptop nga nagabaro lamang sang 30 tubtog 40,000 pesos. Kag ang hinkadtuan sa ginaprubahan man sadto nga 400 milyones pesos para sa COVID-19 response. 2,000 ka mga boxes of vitamins, sodium ascorbate, vitamin C with zinc, 500 milligrams na. Total amount niya mga 4.5 million. Total value sa isa ka box is 2,250. Tigil pa kita ko yung ako nga din bakal lang. Sang 2 days ago, kita sodium ascorbate man, branded na galing with zinc, 390 lang man. Ang kabayan sa pahayag ni Councilor Wilson Gamboa Jr. Sa iban nga balita lokal, patay ang ginalegar hold-upper matapos nagbato ang tagbalay sa Sitio Talot, Barangay Guadalupe, Ciudad sang San Carlos, Domingo sang gabi. Ang napatay ang ginkilala kay Felipe Rojo Jr., 43 anyos, kag nagapuyo sa Sitio Tao, Barangay Dolis, Calatrava. Samtang ginkilala naman ang suspect nga si Rodolfo Alvarez. Legal ang edad kag nagapuyo naman sa Sitio Talot, Barangay Guadalupe, Ciudad sang San Carlos. Lakip nga gindakop ang isa ka babae nga si Eden Suico. Legal ang edad kag nagapuyo naman sa Tuboso sang inianakitan sa lugar kadungan sang insidente. Sunod kay Police Major Mark Angelo Hungko, ang hepe sang San Carlos PNP, ang napatay ang tuyo untaning ang magsulod sa pulian sang biktima, apang naluthangan ini gamit ang improvised nga 12-gauge shotgun. Duga pa ni Hungko, ginaimbestigahan pa ang posibleng hold-up o kung may personal nga kaakig ang napatay sa suspect. Palayag pa sang hepe, makapila na ka beses sa ginpangita sa napatay ang pulian sang suspect bangod ginmuno kuno nga ang suspetsado ang nagakutkot sang bulawan. Ginausisa man ang posibleng opdanay sa pagkutkot sang bulawan ng biktima kag suspect apang may lansihanay nga natabo. Karon sini wala pa sang may nagpakilala nga pamilya sang napatay kag kung may plano sila nga magpasaka sang kaso. Patay man ang isa ka nagpanulong sang balay manapos malabaan sang tagbalay mismo sa Sitio Lagsaon, Purok Malipayan, Barangay Lumbia, Banwa sang Kawayan. Ang napatay ginkilala kay Roger Hermoso, 35 anyos, samtang ang tagbalay naman ang nakalabo siya ang kilala kay Norberto Ciaras, 46 anyos, tanan pumuluyo sa muman nga lugar. Sunod kay Police Major Lowell Garinganao, ang hepe sang Kawayan PNP, nagpadulong ang biktima upon ang bayaw sining si Junjun Hermoso sa puloy-an ni Ciares nga may bit-bit nga bato kag napanghangkat sang inaway. Dugang ni Garinganao, naglundad ang linalisay kag naglambot sa punto nga ginlabo ni Ciares Hermoso sang makapila ka beses tubtub mapatay. Palayag pa sang hepe, wala sang madalom nga rason ang krimen kundi hinubugid lamang. Gilayon man nga nagsungka sa kapulisan ining si Norberto Ciares. Wala sang record ang Police Station 1 kag Police Station 4 nga may persona nga nadula ang ngalan Cristor Hinolos sang Barangay 35 kag Ruben Cardenas sang Barangay Villamonte, Ciudad sang Bacolod. Ini ang ginpahayag ni Police Major Jovel Sidel, hepe sang Police Station 1 kag Police Major Charles Hever, ang hepe naman sang Police Station 4. Suno kay Sidel kag Hever, wala sa ilang record ang ngalan ni Hinolos kag Cardenas imbabado sa illegal nga droga. Mismo si Sidel kag Hever nakibot man sa mabalitaan nga nasapuan patay ang duha sa syudad sang Bago. Webes sang gabi sang makita sa higad sang dalan sang Purok Mainuswagon, Barangay Atipuluan, syudad sang Bago ang patay nga lawas ni Hinolos kag Cardenas. Base sa inisyal nga pagpangusisa sang Bago City Police, may buno sa nagkalainlan nga parte sang ilalawas kag may gapos sang naghinulos kag Cardenas sang nasapuan patay. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size, 16.
Anay NBI Director Dante Guieran, gilingadlan ni Presidente Duterte bilang bagong PhilHealth President. Samtang mga presuhan sa Pilipinas naglapaw na sa ila sining kapasidad. Detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Life Extension, Vitamin D3 for... Good morning liwat sa atong dira nga mga friends sa Facebook, no? Ana Brenda Alcantara Reliquias. Friends, good morning and kumusta ka na dira, no? Sakay Ostina Villa, good morning man. Sakay Hinablos ko, sakay BG Galve, kay Dodong. Good morning, Brian. Dodong, no? Sa dira sa Gimaras, ara ka sa Gimaras. Good morning, gid. Sa imo dira, no? Sakay dali ka pangitaon ko dibla kung di ko naguntat kay na ho kay Love Kabalingan. Good morning, Mike Javier. Watching from Barangay Sumag. Jeff Macabalis Talyo, good morning man. Sakay Ranilin Capero. Neni Patino, good morning Aksyon Boy Asun Dorel. Aslang ko paano kasulod sa Bacolod dra ko obra. Please update ko. Subong niya wala pa problema. Wala pa. Pwede pa kasunod sa Bacolod. Yes, Action Boy. Oo, wala pa problema. Sa ining palabuton nga September 3, wala pa taga wala pa man Actually, executive wala order. man niya. Ay, mga empleyado, Action Boy. Wala Makasulod problema. lang gid gyapon. ID lang. Yes, ID lang gid Action Boy ang kinahanglan. Sa may wala mga ID, wala daw ka mga small business. Certificate Action Boy from the company. Certificate of the company. Pero usually may ID kinaya, di ba? Kung wala biyara may mga kumpanya nga wala ID, kung so pwede certificate sa company Certificate, alin or sa ang Xerox copy sa purchase permit. Wala pwede siya, siya, no? Action Boy. Wala gid problema ang mga workers, Action Wala Boy. problema. Yes. Joy Narvas, mayang aga from Valladolid. Melchor Baro Carumbinas ay kagawad. Good morning. Kag sa tanan nga pumluyo kuno sang Barangay 1. Good morning halin kay kagawad King Rumbinas. Carmen De Hole, good morning Action Boy and Dorel. Happy first day of September. Doon na mo nalipay din sa September, of you know? course, Action Boy. Kaya ito ka, at least wala Action Boy. Ma-feel ta na ang Christmas season. Ito ka nakalampas kita sa Tuwempo Mertod lang. Yes. Bombay Paternal, good morning man. Liza Joy Elon Amoroso, good morning. Basilio Hinesera, kay Migo naton Ronnie Sidayon Gordon, mayang aga. Yes. Sa kay Jean Oisiser, si Vanessa Mayo kung niya kayo kay Dennis niya, that's way too early pa. Okay nga babang kung si Dennis sila pwede na takuno ka Song of the Day nga Christmas song. Ay, iban ka ni Action Boy kapang decorate na niya? September 1. Kaya ka dito sa US, actually the celebration ng Christmas on the day mismo eh. On the day. Ang pinakalawig nga celebration sa Christmas sa Leaders Pilipinas. Philippines. Ang Pilipinas, ang pinakalawig mo celebrar Christmas. Pag tungtong sa September 1 ni Action Boy. Christmas na niya sa para sa... Kapanukot na niya Pasko ako yan. Berna pala. Dato Puti, good morning. Alin sa Nagassi, La Carlota City. Please greet my wife Shirley Blanca Flor. Happy birthday. Oy, Shirley Blanca Flor, happy birthday sa imo. Happy birthday! Alin kay Dato Puti. Yes. Ang langgaw. Langgaw na sa... May patis man. Araman. Yes. Teresa Chaos, good morning. Sige, mo da. Kay Jobren Ordinario. Hello, Ma'am Dorel. Good morning. Watching kami di sa Terminal 2. Dugay-dugay ma-flight kami di pa Negros. Ay, halong gid ka mo. Shout out lang ko sa family ko, Mones Ordinario sa Himamaylan. Thank you. God bless Action Radio. Yes, happy trip. Keep safe. Happy trip ka, keep safe. No? Rose Wenner, good morning. Dira sa Germany. Kay Joseph Anthony Ortilio. Mike Agaman, kag sa classmate ko, Edwin Escopel. Kag Remia Garcia, good morning. Yes. Action Boy, kay Nanay Ligaya Abeto. Ara Araman siya, siya. oo. Nasa may binalbagan. Kay Jocelyn Arisivita Olak, good morning. Kay Martin Aliling. Kay Mary Grace Silva Katage, good morning man. Kay Francis Jake Amodia, good morning. Future attorney ni Action Boy. Kay Dennis, kabalo ka naman ma'am, tradisyon ng Philippines. Tradisyon. Pinaka-longest celebration sa Christmas. Nabatian niya ang bal mo. Correct. Kasagad niya kay Dennis yan. Sagad na siya. Glenn Santana, pare Glenn, good morning sa imo. Yes. Kay Christine Villalobos, good morning Action Boy. Kay Action Dorel. Sa Energy Fans Club man ko no. Yes, stay safe man. Kay Bebe Tolentino,
Good morning, Action Radio. Tamyo ko lang Trinidad family sa Fatima Heights Subdivision. Kag Pamilya Boulevard, Tolentino sa Barangay Tangog. Kay Aldea Ronnie, good morning man sa Purok Otso sa Aldea family. Joe Art Halandoni, good morning, Action na Boy and Dorel from B-Boy Lumberyard. Nga nagapamati gid live samtang nagapangapes sila. Kay Ernesta Rodillas, good morning. Kay Raydan Velasco, good morning, Action Boy and Action Dorel. Good morning, parokya ni Dolfo. Keep safe, everyone. Kay Teresa Villanueva, dala sa may Caloocan, mayong aga. Kay Gracia Hareta Horvidalia, good morning man. Kay Shakil Tarak Muhammad, Sir Boy, morning, tamyo ko lang tanan nga Hacienda Buena Esperanza sa Cadiz City ko, no? Kag si Joven, morning lang da. Joven Pimentel. Kilala mo. Kay Allen Camacho, good morning, Action Boy. I thank you so much. Always gid ga monitor Pamilya Camacho kag sa Sibonga kag tamyo ko lang si Panoy Sibonga. Happy birthday! May birthday naman, Action birthday Boy. ni Panoy. Happy birthday. Noy, happy birthday, Noy. Happy birthday, Noy. Panoy Sibonga. Yes, enjoy your day, gid Noy. Kay September 1 nga daan ti do kanami. Kita mo do kabugnaw, Action Boy. Pagba mo kaginas nga balay do kabugnaw ay. Nakakatubugnaw. Bis nga actually ara kasi nyo balay bugnaw man Japan kay aircon. Si Cap Jojo Ortilio dira sa Barangay 25 nag-lantaw Pamati man Subong. siya. Good morning, Cap, ha? Good morning sa imo. Yes, Kag Cap. keep safe. Sige, standby kita, Nay, sa aton mga Sige. balita national sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalye na sa mga balita nasyonal. Giningadlan ni Presidente Rodrigo Duterte si Anay NBI Director Dante Gueran bilang bagong head sang PhilHealth. Ang report ang ginkonformar ni Defense Secretary Delphine Lorenzana. Sunod kay Lorenzana, ginanunsyo sa Presidente ang appointment ni Gueran kadungan siya pagsapol sa mga miyembro sang Interagency Task Force. Si Gueran amo nagbulos kay Morales nga nag-resign sa naligad nga semana bangod sang medical condition. Si Gueran ang nagserbi bilang NBI chief sa atong 2016 kag nagretiro sa atong bulan sang Pebrero kag ginbusla ni Eric Distor nga nagserbi bilang officer in charge sang NBI. Naglapaw na sa ilang kapasidad ang mapresohan sa Pilipinas matapos nga na-delay ang pagtapos ng 2.7 bilyones pesos nga infrastructure projects ng Bureau of Jail Management and Penology. Sa 2019 Annual Audit Report ng Commission on Audit sa BJMP, ang kabilugan nga populasyon sa mga preso sa Pilipinas naglambot na sa 130,667 as of December 31, 2019. Tama kalayo sa ideal capacity sa kada presohan nga 24,306. Ang Region 9 amo ang gin-classify nga pinakagutok nga may 821%, ginsundan sa NCR nga may congestion rate nga 645%. Ang Region 7 amo naman ay katatlo nga may 611% nga congestion rate. Samtang ginaragway ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga grieving father o kung nagakalisod nga amay si Presidente Rodrigo Duterte matapos rin nakuhaan sang litrato nga naghalok sa duta nga natabuan sang twin explosion sa Holo Sulu sa nagligad nga semana. Sa Facebook post ni Cayetano, ginbutang sang speaker nga ining rason nga mga Pinoy palangga si Presidente Duterte ka mga kritiko hindi makahangop sa iya. Ang presidente nagbisita sa Holo Sulu agon magpalabot sa papagigunong sa mga biktima sang twin explosion nga nagpatay sang 15 katao kag nagpila sa 75 iban pa sa nagligad nga semana. Naghalad ang presidente sa bulak kag pangamuyo sa natabuan sang explosion antes magpadulong sa Camp Teodolfo Bautista agud bisitahan ang mga nagkalapilasan.
Kag sa katapusan nga balita national, nagpaandam ang DOH sa publiko sa mga nagapalapta sa ngalan sa mga COVID-19 patients lakip na sa social media nga isa ka paglapas. Sa virtual forum, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga nagapanawagan ni sang general public kag sa mga opisyal nga mangin considerate kag kakason ang pag-stigmatize sa mga pasyente. Ginpaathag ni Verriere sa idalom sang lahi pwede na nga magpabalo ang mga opisyal sa mga impormasyon para sa nagakaigo nga interventions pero wala ginatugutan sa lahi kag sa data privacy law nga i-post ang mga ngalan sa pasyente sa social media. Suno pa sa opisyal, hindi dapat pag-discriminate ang mga COVID-19 patients bagod hindi na sila makalaton matapos na gin-isolate nilang ila kaugalingon. Ang isolation nagalawig sa 14 ka adlaw para sa asymptomatic o kon may mild symptoms. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Kag Inyong ipamatian ang atong mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka pong sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!